indi magtambong via video conference si former President Rodrigo Duterte sa confirmation of charges hearing sa masunod nga semana. Ginkumpirma ini sang iya defense counsel nga si Nicholas Kaufman. Suno kay Kaufman, bisan sa labing una nga pagpakita ni Duterte sa International Criminal Court sa Marso 2025, hindi man sinikuntan iluyag nga magtambong sa hearing pinaagi lamang sa video. Sang among ation suno kay Kaufman, ginhingyo ni Attorney Salvador Medialdia nga i-postpone anay ang hearing kay himuon nga in-court hearing pagka-Lunes pa agud nga makaabot pa si Kaufman dito sa Netherlands apang wala gin grant sang korte ang among request. Sa baylo sunod sa iya bisan nga bag-o lang halin sa ospital, ginpasukso kay Duterte ang suit nga indi man iya ginpapungko sa atubang sang kamera kag ginpatambong sa among hearing. Wala na nagkumpirma si Kaufman kung personal nga magakadto si Duterte sa ICC sa masunod nga semana o kung i-waive sini ang iya nga kinamatarong sa pagtambong sa proceeding. Sandig sa ICC website, mag-aumpisa ining confirmation of charges sa pre-trial chamber 1 sa courtroom 1 sa Lunes, Pebrero 23. Halin alas 10 sa aga tubtob alas 3 sa hapon oras sa Dahig o kung alas 5 sa hapon tubtob alas 10 sa gabi oras sa aton diri sa Pilipinas. Pati gayuno naman ang masunod nga mga hearing sa Martes, Huwebes kag Biyernes sa amuman nga semana. Diri nga stage ipatag sang prosecution, sang defense kag sa mga abogado sang drug war victims ang ilang nga argumento sa tubang sang judges. Mahimo ini malantaw online apang mayara sang 30 minutos nga delay sa website, Facebook kag YouTube channel sang ICC.